Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros subong adlaw. Ginatos ka mga tubo sang Basiwa Prime Water nga mailik ang pangkayuhon kag 20 million liters a day nga tubig ang idugang agud masolusyonan ang problema sa kakulang sang supply sang tubig sa Bacolod. Ining naistoryahan sa ginpatigan nga Water Summit kaina sang aga. Yaring report. Yara sa 25 million kalitro sang tubig ang kakulang sa Bacolod. Amukon nga may mga lugar nga inoras lang ang pagtubod sang tubig o kun wala gid may nagatubod nga tubig. Para masolusyonan ini, 600 tanan ka mga tubo sang Basiwa Prime Water nga may leak ang pagakayuhon sa sulod sang isa ka bulan agod masolusyonan ang problema sa nagakauyang nga tubig nga sarang madugang sa kulang nga water supply sa Bacolod City. Suno kay Basiwa Prime Water Non-Revenue Water Maintenance Head Ernie Delco, plano man nila nga ilisan ang malapit 23 kilometers nga pipelines nga tuman nakadaan agud mapaganhagan ang paglubog sang water supply. Iniman ang naging sabat sa kakulang sang tubig sa mga kabaranggayan sa syudad. Ilabi na nga may natalana pa nga dry spell o kon ninit nga pag-ulan sumugod sa madason nga bulan. We have 600 leak repairs to be done in just the first 30 days. So 600 leaks yan. So makita nyo yung walk the line, makita nyo sa gabi na meron kami mga leak repair teams na talagang massive. Hindi yung katulad no na few hundreds lang. No? Ngayon, by the 600 repair. Malaki yun, malaking volume yun kasi may mga leak kami na malakas. No? So, 0.2 LPS, no? Yung sinasabi natin strong leaks. No? So, if we can repair 60 of them, that's already 1,000 cubic. Sa ginpatawag nga Water Summit ni Mayor Albi Benitez, nagpasalig ang Bacolod Bulk Water Incorporated sang dugang nga 15 MLD sa ilang nga injection point 2 kag may ginadusuman nga bulk water project sa Barangay Alangilan nga sarang makadugang sang 5 MLD agud mapunan ang kulang nga water supply sa syudad. Sa 3 tubtub-anom ka bulan, ginapaabot sang alkalde ang 24/7 nga water supply kung mahuman ang mga dugang nga infrastructure projects kabahin diri ang pag-install sang dugang nga mga pipelines. To be able to do that 24/7, so the 20 MMD will come from the bulk waters. 15 will be coming from PWI, and then the other 5 will be coming from the spring water sa Alangilan. But that can happen this year? Yes. And then within linggo gani, nila 6 months. But I think we paved the way para wala na mga issues sa permits and mga clearances. Kasi gani within 3 months, 2 to 3 months may matapos na. Mayor, you said a while ago that you're staking your name on this. Is it what? Just putting your position. Kasunod sila. Upod sa pagsinapol, Sanday Murcia Mayor Jerry Rojas kag Talisay City ni Lizares nga nagpasalig sang kooperasyon upod sa Basiwa Prime Water sa pagdiyon sa mga infrastructure projects sa ila nasakpan agud masolusyonan ang krisis sa tubig sa Bacolod. Sa Murcia kag Talisay, pagakuhaon ang duga nga supply sang tubig para sa Bacolod. If there's any investors who want to come into Murcia to put up a plant, tapos makuha kami share ang Murcia. Ining resources, kundi naman i-point sila, it will be solely for Bacolod nga line na sila may store everything para magdasig na lang. Ang Basiwa Prime Water nagaplano man sang proyekto upod sa Northern Negros H2O para sa dugang nga 50 MLD nga water supply gikan sa Barangay Sumag agod masiguro ang ginakinahanglan nga water supply sa sulod sang 2 tubtob 3 ka tuig. Once makasulod ang promise na MOL from BDWI and from Murcia, so definitely maka 24/7 kita in most of the areas in Bacolod. We have 23 kilometers more of pipe replacement. Kasi unahin muna natin yung napakakapal na ng scaling sa loob ng tuberculation. Ang Water Summit ginpatawag sa alkalde kasunod sang pagkaalarma sini sa madamo nga reklamo ang ginpadangat sa iya angot sa lubog kag limitado nga supply sang tubig sa nagkalain-lain nga mga barangay sa Bacolod. Nico Delfin para sa DJ Cast Negros.